nasyonal sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa ato nagapangunang nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, DepEd Region 6 nagaplano na sa ilang himuon sa pagbukas sang klase. PRO 6 wala pa makabaton sang direktiba angot sa mando sang presidente nga sa ila ginatugyan ang pagpanagtag sang ayuda gikan sa gobyerno. Sa balita nasyonal, 42 ka mga local government officials nagapakatubang sang kaso kriminal may kang tanan sa pagpanagtag sang cash aid. Reklamo batok sa kapulisan angot sa alegasyon nga pagpalusot sa mga babae sa checkpoint sa baylos ang pagpakighilawas wala pa naglabot sa PNP Higher Office. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Mayo 23, tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 6 minutos na nagaligad sa tak ng lasais. Detalya na sa aton mga balita lokal. Mayara na sang pagsulundan akong pagkasundon nga standard sa pagtudlo ang mga eskwelahan sa pagbukas ng klase in kaso nga patuman ng face-to-face nga pagtudlo. Sunod kay Department of Education Negros Occidental spokesperson Ayan Arnaiz, pila ka sa nakasugtan ang mga panubuan ang adlaw sang klase sa din duha ka adlaw ang pagkadto sa eskwelahan apang yara lamang sa 50% ang kadamon sa mga estudyante kag 3 ka adlaw naman ang pagtuon nga yara lamang sa ilang nga balay. Dugang pa ni Arnaiz, ginatun-an man nga tungaon sa duha ka quarter ang pagtudlo sang 8 ka subject kag tubtob na lamang sa talakayan ang itudlo sa sulod sang 1 ka semana.
Pag-obligahon man ang mga ginikanan sa pagpabalon sa pagkaon sila kabataan, agud hindi na magwa sa classroom. Samtang nagapilar ang DepEd sa tanan nga lokal nga opisyal, nga kung mahimo hatagan sang salakyan bilang service ang mga kabataan, agud masiguro nga balay kag eskwelahan lamang ang ila sini nga makadtuan para man sa ila sini nga safety. Amo nang ginapreparahan subong sang aton nga mga eskwelahan ang ilang learning continuity plan. Meaning to say, ginaplanuhan nila kung paano ihatag ang edukasyon sa sining nga school year. Amo nang ginahambal naton nga madamo sang gina-prepare sang aton nga mga eskwelahan. Like for example, may ara kita online nga approach, may ara kita modular nga approach, may ara kita distance learning nga approach. Si DepEd Negros Occidental spokesperson Ayan Arnaiz. No choice ini ang rason sang Department of Education kung nga ila ginaduso ang pagbalik sang klase sa Agosto 24 sa piyak sang pagkontra sang pila ka individual, partikular na sa mga ginikanan sa kahadlok nga mabutang sa peligrong ikaayong lawas sang kabataan tungod naman sa COVID-19. Sino kay DepEd Negros Occidental spokesperson Ayan Arnaiz, prioridad sang ahensya ang safety sang manunudlo kag estudyante, apang tungod man dato sa ilang magtudlo anuman ang sitwasyon, kinahanglan nila nga ipadayon ang pagtudlo sa mga kabataan sa anuman nga paagi. Dugang pa ni Arnaiz, sila mismo nagakakulbaan man tungod hindi magkita ng virus, rason nga madamo na sang ginahimo nga tikang eskwelahan sa idalom sang learning continuity plan. Palayag pa ni Arnaiz, ilan hangpan ang sentimiento sang ginikanan apang kinahanglan nga hindi pag ipangibabaw ang kakulba tungod wala pa sang kasiguraduhan kung saan umangin available ang vaccine in kaso gidman nga ipaiso lang klase sa 2021. Nagalaom ang DepEd nga mahangpan sang publiko kag batunon kung ano ang ipatuman sa idalom sang new normal tubtob nga wala pa sang bulong para sa virus. Nagahulat pa ang Negros Occidental Private School Sports Cultural Educational Association o NOPSEA nga ipatawag sa mga otoridad agud istoryahan ang desisyon sang kada pribado nga eskwelahan may kangtanan sa pagbukas sang klase. Suno kay Mark Molina, presidente sang NOPSEA, kung basihan ang executive order sang alkalde sa siyudad sa Bacolod, wala na mensyonar ang desisyon kapag sunundan sa mga pribado nga eskwelahan. Sa karon hindi pa makadesisyon kapag finalize ang plano ang asosasyon bagod hindi pa klaro sa ila ang resolusyon. Ila man ginabiyabi ang pagpatuman sang distant learning kundi padala sila sa mga module sa mga estudyante, nagatag sang assignment kag padayon man nga gina-monitor. Suno kay Molina kaangay sa STI West Negros University, nagpatigan sila sa survey kag nabaluan nga halos tanan nga estudyante ang mayara man sa smartphones nga among kinahanglan sa mga estudyante. Palayag ni Molina, kinahanglan balansehon ang ikayong lawas kag edukasyon para sa mga kabataan. Rason nga nagahimo sila sang tikang kag ginatun-an ang sitwasyon agud padayon nga maedukar ang mga estudyante sa pihak nga nagapadayon ang COVID-19. Sa iban pa nga balita lokal, wala pa nakabaton ang Police Regional Office 6 ang direktiba angot sa panibagong nga mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga pagtugyan sa PNP kag AFP sa pagpanagtag sang Social Amelioration Program o konsap sang gobyerno. Sino kay PRO6 spokesperson Lieutenant Colonel Gilbert Guerrero, magluwas sa direktiba ila man ginahulat ang anunsyo kung bala nalakip ang rehiyon sa ikaduhang nga SAP distribution, ilabi pa nga ang Western Visayas ang ginpaydalom na sa General Community Quarantine. Sa sinigin pa siguro ni Guerrero nga handa sila nga magsunod sa direktiba kag ginapangabay lang nila ang kooperasyon sang tanan para sa matawhay nga pagpanagtag sang ayuda. Sa naibaluan, madamo ang nagreklamo angot sa pagpanagtag sang ayuda bungod sa issue nga ginapili lamang ang hatagan kag ginabuhinan ang ginpartiniser nga kwarta para sa mga benepisyaryo. Police Regional Offices would like to appreciate and thank President, our SILG, of course, the PNP, for the trust and confidence na ginhatag nila sa atong kapulis. If it is a decision of the President and our SILG, that the PNP and the Armed Forces of the Philippines will also be helping in the distribution. Ang kabahin sa pagbahayad ni Lieutenant Colonel Gilbert Guerrero. Ginalantaw naman karon sa kapulisan ang tanan nga anggulo nga posible makatumod sang rason sa pagpatay kay Roland Tan sa tong Mayo 21 sa Capital Shopping Center sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Police Station 4 Commander Major Reynanti Humukan, ginatan-aw nila amo ang may kang tanan sa negosyo kag ang illegal nga droga.
Duang panihumukan, iya pa iga-verify ang impormasyon nga angot sa illegal nga droga si Tan kay negar nagkadto na posible sa Malacañang o kung sa Campo Crame, agud nga i-clear ang iya siningangalan. Naibuluan, wala naging pa-autopsy ang sang pamilya ang bangkay ni Tan. Kaglas 10 sang aga kahapon sang gin-cremate ang bangkay ni Roland Tan. Nagalaom naman si Major Reynante Humocan, Chief of Police and Police Station No. 4 nga may mga saksi nga mangisog kag makig-angod sa ila agud makabulig sa pagkilala sa tatlo ka mga suspetsado sa pagluthang kag pagpatay kay Roland Tan. Dugang pa ila pa i-check kung nagagana ang CCTV sang store ni Tan kag posible may mga CCTV man ang mga katupad nga building. Ginpalayag man ni Humocan nga may mga saksi man sila nga na-identify o galing wala na nagkooperar bangon na hadlok para sa ila seguridad. Panugyan ni Humocan magbuligay ang tanan agud ma-identify ang mga suspetsado kag maaresto agud hindi na makapangbiktima pa sang iban nga tawo. Naibaloan ini na ang ikalima nga shooting incident nga nagluntad sakop sang Police Station No. 4 sini nga tuig. Ginpahayag naman ni PRO6 spokesperson Lieutenant Colonel Gilbert Guerrero nga pinakadako nga problema sang kapulisan kung paano masulbar ang nakatabo nga pinatyanay nga wala sang may nagatindog nga testigo. Ini ang reaksyon ni Guerrero kasunod sa panibagong insidente nga pagpatay sa negosyante nga si Roland Tan. Sunod kay Guerrero ini nga mga kaso nagakatabo hindi lamang sa syudad sang Bacolod kundi sa tanan nga lugar sa pungsod tungod sa kakulang sang kooperasyon sang pamilya kag mga testigo. Duha man ni Guerrero hinahimon lang tanan agud nga masiguro nga magasige ang investigasyon sang kaso kag sa kada adlaw mayara sang panibag-o nga mga development. Sa katapusan nga balita lokal, balik naman sa presuhan ang isa ka high-value individual sang Talisay PNP matapos ginbaybust sa purok mabinuligon barangay 4A syudad sang Talisay sa tung Webes, last 9 sang gabi. Ang sospetsadong ginkilala kay Rodel Ubinque, 43 anyos, kag residente sa amuman nga barangay. Nagkompeskar sa sospetsadong 23 ka sachet sa ginasuspetson Cebu, balor 40,000 pesos. 500 pesos nga buy-bust money kag 450 nga kwarta. Sunod kay Police Major Jigger Jimeno, hepe sang Talisay PNP, si Ubinque ang nadakpan na sadto apang nakagwa matapos mag-apply sang plea bargaining agreement. Dugang panihimino sa barangay Handumanan, syudad sang Bacolod, nagakuha sang supply ang sospetsado. Natalana naman ang kaso ni Ubinque sa paglapas sa Republic Act 9165 ug Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Kag sa ato naman yung mga ka-aksyon nga nagapay Sa ato naman nga mga nagapangape bla, ang ato nga rekomendar sa inyo ining black coffee bla. Kag kung black coffee gani ining Dr. Alfred sa inyo kay amo lang isang black coffee nga may mangustin. Amo na nga madamo ang benepisyo sini sa aton ikawing lawas. Nagapanubo ini sang risgo nga matapikan kita sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nami pa ni sa aton nga atay, nami man ni ang ining black coffee sa aton tinai, ginitinluan niya nga aton nga tinai. Nami man ni siya para nga malikaw kita kag manubo ang risgo naton nga magka-diabetes. Sa aton weight loss, nagabulig man ni siya. Kadamo sang benepisyo gid sang Dr. Kape, bla, Dr. $42 ka mga local government officials nagapatubang sang kaso kriminal may kaangtanan sa pagpanagtag sang cash aid. Samtang reklamo batok sa kapulisan angot sa aligasyon nga pagpalusot sa mga babae sa checkpoint sa baylo sang pagpakikilawas
wala pa ini nakalambot sa PNP Higher Office. Ang nagapanguna naton nga mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC, Manila Broadcasting Company, Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC, Manila Broadcasting Company, Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig, pag-uubo at babahing. Iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC, Manila Broadcasting Company, Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat. Mga ka-aksyon, nakaibalo ka pa ba lang sa... Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay sa 21, detalya na sa aton mga balita nasyonal. Nadugangan pa ang mga local government officials nga nagapakatubang sang kaso kriminal may kangtanan sa pagparagtag sang cash aid sa panahon sang COVID-19 pandemic. Suno kay Department of Interior and Local Government Undersecretary for Barangay Affairs Martin Dino, mayara na sang 42 ka mga local government officials nga ginpasakaan sang kaso tungod sa gidaligar paghilabot sa pondo sa idalom sang social amelioration program sang gobyerno, partikular ang pagpili sang mga beneficiaryo kapag kuha sang mga kickbacks. Dunga pa ni Dinyo nga mayara pa sang 140 nga ginpapanaugan sang show cause order batok sa mga kapitan sang barangay nga ginaproseso naman sang Criminal Investigation and Detection Group sang Philippine National Police kag ginapasa sa Department of Justice. Wala pa nakalabot sa Philippine National Police ang reklamo batok sa kapulisan nga ginaligar ginpasugtan nga makalusot sa quarantine control points ang mga babayi kabaylo sang pagpakighilawas.
Suno kay PNP spokesman Brigadier General Bernard Banak nga sa karon wala pa sila sang may nakuha nga detalye bangod ini ang nagwa lamang bilang alegasyon kag kinahanglan nga ma-validate kung sa diin ini natabo sang san-o kag sino ang biktima. Dugang pa ni Banak kinahanglan nga may waluan ang tanan nga impormasyon tungod madalahig ang bugos nga PNP sa sala nga ginhimo sang pila lamang. Una nga nanawagan si PNP Chief Police General Archie Francisco Gamboa sa mga babayi nga ginaligar na abuso sang police frontliners nga magwa kag magpasaka sang kaso batok sa natungdan nga pulis. Ginpangunahan naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang graduation rights ng Philippine Military Academy o kon PMA kag Philippine National Police Academy o kon PNPA pagi sa Zoom. Ini ang ginkumpirmar ni Presidential Spokesman Hare Roque agud masiguro nga masunod ang tanan nga health protocol sa panahon sang COVID-19 pandemic. Sa nabaluan, pareho nga babae nga kadete ang top-notcher sa PMA kag PNPA para sa tuig 2020. Ang duha mo sa Cadet First Class Jemelyn Suge sa PMA kag Cadet Lian Panico Palermo sa PNPA. Ginanunsyo naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga magabaton sang House and Lot ang 2020 valedictorians ng Philippine Military Academy kag Philippine National Police Academy. Sa pagpamulong-pulong sang Presidente sa simultaneous virtual commencement exercises nga ginpatigan sa Malacanang, ang magabaton sang House and Lot ang Mosanday Cadet First Class Jemelyn Suge sang PMA Masidlawin Class of 2020 kag Fire Cadet Leanne Banico Palermo of the PNPA Mandayog Class of 2020. Suno kay Duterte ang balay kag duta gindonate sang Villar-led Vista Land and Landscape Incorporated. Ginhatagan naman sang presidente sang Rock Island Armor 45 caliber pistol ang Class Goat suko na mga nag-graduate nga pinakakulhot sa overall ranking kag ginhatagan sang pardon ang mga kadete nga nakahimo sang madamo nga offense. Nadugangan sang 92 kamanibago nga recovery sa COVID-19 ang Pilipinas kaysa kabilugan. Yara na sa 3,092 ang naka-recover sa masakit. Sa report sa Department of Health, nadugangan sang 163 ang panibagong kaso sa COVID-19. Ini ang record sa NCR nga na may 91 ka kaso, Region 7 nga may 56 kag 16 naman sa iban pang rehiyon. Nagsaka naman sa 857 ang death toll sa COVID-19 sa Pilipinas matapos nadugangan sang 11 ang napatay. Naka-record naman sang duha ka panibag-o nga napatay nga Pinoy sa abroad. Sa datos sang Department of Foreign Affairs, may kabilugan nga 287 ang napatay nga Pinoy abroad tungod sa masakit. Naka-record man sang 43 ka panibag-o nga Pinoy nga nagpositibo sa COVID-19 sa iban nga pungsod, kagyara na karon sa kabilugan nga 2,504. Mayara sang 5 ka panibag-o nga naka-recover, rason nga yara na sa 866 ang kadumuon sang recoveries. Nagapabilin ang Europe nga may pinakadamo nga kaso nga yara sa 770, ginsundan sang Middle East nga may 719 ka kaso, ang Americas ang ikatatlo nga may 559 ka kaso, kag ikaapat ang Asia Pacific nga may 456 ka kaso. Naglambot na sa 2,336 ang kadamuon sa mga healthcare workers sa pusod nga na-infect sa COVID-19. Apang sunod sa Department of Health, nagadamo na ang mga healthcare workers nga nag-ayo kung naka-recover sa masakit. Sa karon yara na sa 1,086 ang record nga recoveries kag 1,219 naman ang aktibo nga kaso. Nagapabilin sa 31 ang kadamuon sang napatay nga healthcare workers. Humalin sang Abril 11, padayon nga nubo ang kaso sa nagapositibo sa sakit nga mga healthcare workers. Ginpahayag naman sang Department of Health ang apat ka issue nga nagatugas sa pagsaka sang gap sa tunga sang numero sang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 kag COVID-19 positive nga persona. Sunod sa DOH, ang persona mahimo makonsiderar nga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 kung ginpaidalom sa test sang National kag Sub-National Reference Laboratory o kung sa DOH Certified Laboratory Testing Facility bisan pa kung nakitaan sang sintomas sang COVID-19. Sa live briefing, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga pila ka issue nga nagatugas sa pagdelay angod sa pagreport sa opisyal nga kaso amo pagsaka sa testing capacity nga nagaresulta sa mas madamo nga i-validate nga kaso. Kakulang sang disease surveillance officers o kon DSO ang posible pagdoble sang kaso base sa pareho nga ngalan kag posible nga pagdoble base sa liwat nga pagtest sang individual.
Suspendido naman ang operasyon sa Department of Foreign Affairs, Office of Consular Affairs sa bugos nga pungsod sa adlaw sang Lunes, Mayo 25 bilang pag-obserbar sa Eid al-Fitr o pagtakop sang Ramadan. Sa statement sang DFA, ang tanan nga aplikante nga kumpirmado na ang appointment nga hindi maakomodar sang consular services bangod sa suspensyon sa operasyon. Ang akomodahon sa pagbalik sa operasyon o kung sa schedule nga padala sa ilang emails. Para naman sa may mga emergencies, ginapanugyan sang DFA nga mag-contact lang sa consular office nga ilang ginkaduan sang appointment. Sa katapusan nga balita national, ginbaton ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagbiya sa pwesto ni Department of Information and Communications Technology under Secretary Eliseo Rio. Inigin kumpirmar ni Presidential Spokesperson Harry Roque kag nagpahayag sang pagpasalamat kay Rios sa iyang serbisyo sa Pilipino. Si Rio ang nag-file sang iya resignation letter sa Malacanang sadtong Pebrero 2020. Naibaloan madugay nga nagserbe bilang acting secretary sang DICT si Rio kag ginpamunuan ang bidding process para sa third telco sang pungsod. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Aksyon, bukod sa pag-take ninyo sa inyong mga food supplement, hindi magkalipat Inyong inmatian na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,